Kag sa number 1, Kanlaon City may gin-report na nga halit sa pananum bangod sang ash fall. Apat ka mga lugar ang ibisita kahapon sa Office of the Civil Defense angot sa pagpatigayon nila sang assessment sa epekto sang pagbuga sang abo sa bulkan Kanlaon matapos ang sunod-sunod man nga ashing events. Sino kay OCD Western Visayas Head Raula Fernandez, ang Kanlaon City ang nag-report sang kahalitan sa pananum pero as of press time ini ang gina-consolidate pa. Magluwas ini wala na sang health issues nga na-report tugas ang abo o kung sulfuric odor. Wala man sang kahalitan sa kasapatan nga gin-report. Wala sang ika-alarma suno kay Fernandez sa sitwasyon karon. Nalakip sa ilang nga ginbisita kahapon ang La Carlota City, La Castellana, San Carlos City kag Kanlaon City sa Negros Oriental. Pahatag niya, fully capacitated na ang mga LGU kag padayon man ang pag-issue sang advisory sang FIVOLCS gani sarang makadesisyon ang LGU santo sa sitwasyon angot sa Kanlaon activity. Wala naman po tayong tatanggap na report. No? Pumunta ko kami kahapon sa La Carlota, La Castellana, Kanlaon City, and San Carlos. So, yun na namin. And so far, wala pa namang pag-ulat. No? Nag-report na any health related issues related to the asphalt. Sa crops niya, sir, may damage po ba? Si Kanlaon City. Yung crops, sa crops po? Sa crops. Meron sa po. crops, In Kanlaon City? Yeah, Kanlaon City. So, So we are still consolidating, no, yung list nila yung total damages to the yung sa crops.